May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 30 ka mga traffic enforcers sa Bacolod may makaka sa trabaho bangod wala makapasar sa evaluation. Nag-awol ng pulis patay sa pagpaniro sa kawayan. American national kag bago nga girlfriend ginkasuhan angot sa kamatayon siyang iya Mrs. Gaders. Minor de edad, 3 ka iban papilason matapos mabungguan sa truck nga ginhilabtan sa lalaki nga hindi kabalo mag-drive. Kag sa good vibes, pwede mag-crystal kayak, mag-banana boat ride, mag-floating cottage kag island hopping sa kawayan sa tripping ni Romeng. Kag sa Baganihan, isa ka grupo nagakampanya para mapasanyog ang locally produced kag naturally grown products sa probinsya. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, dakpanay sang e-trike kag mga tricycle driver sa mayor nga mga highway sang Bacolod pagasugdan sa masunod nga semana. Humalin kaina may mga e-trike kag tricycle pa nga nagabiyahe sa Dalan Araneta. Iban sa ila nagatabok-tabok lang sa highway pero sumugod sa madason nga semana magapanakop na ang mga traffic enforcers sang bitaw kag maga-issue sang citation ticket kutob sa mga nagapasaway sa dalan. Suno kay Traffic Enforcement Unit Assistant Head Police Major Junji Liba, sarang man maisyuhan sang citation ticket ang mga nagapark sa mga gintalana nga bike lanes. Pagsupak ini sa Republic Act 4136 o kunang Land Transportation and Traffic Code. Sa number 9, 177 na na-record nga new COVID-19 cases sa Western Visayas sa July 21 nga report sa Department of Health. Ang probinsya sa Iloilo ang may pinakamataas nga na-report 52. Kag nagasunod naman ang Iloilo City nga may 50 new cases. 80 naman ang new cases ang Bacolod kag 14 ang iya sa Negros Occidental. Sa report sa Provincial Incident Management Team, 59 ang active cases sa probinsya. Sunod siya kay Governor Eugenio Jose Lacson, kalabanan sa sining mga kaso ng mutikan matapos naglain ang pamatsyag sa mga natungdan. Panugyan sa gobernador sa publiko nga sa gihapon hindi magkumpiyansa. Kung mahimo, likawan ang mga lugar nga ginadagsa sang tawo, mangin responsable man labi na kung nagalain ang pamatsyag. Not feeling well, siyempre gintest. So, amo na siya. That's why when you think na simple trangkaso lang, don't no. Ay ano na lang, let's think COVID. So, either not necessarily RT-PCR but maski antigen lang, rapid antigen. So, right now, when mga rapid antigen na positive no, we already consider that as COVID. Sa number 8, anay planta sang soft drinks na himo na karon nga outdoor food court kag bazaar. Sunod sa mga organizer, patimaan na inisang pagbalik sa normal sang tanan, pati na sa negosyo. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga old building ang planta sang Coca-Cola sang una sa may 15th Lacson Street sa Bacolod City. Subong, amo na sini ang sulod niya. Pinakamalapad nga outdoor nga food court kag may mga bazaar pa sa sulod. Ini ang Basket Bacolod o kun Bazaar Market. 3, 2, 1, Kaina, pormal na ini kaging buksan sa publiko. Tanan nga ari diri mga local nga mga producers ug mga negosyante halin sa pasalubong, kape, pastries, Thai food, Indian food, mga tanom, RTWs, native bags, pati dog food sarang mabakal diri. May mga preska pa nga mga utan kag mga prutas nga gikan mismo sa mga local farmers. Sunod sa kay John Anthony Ledesma, ang in charge sang sales, marketing and events sang Basket Bacolod, luyag nila nga mabuligan ang local businesses, ilabi na ang mga startups o kun ang mga nagasugod pa lang sa pagnegosyo. Sa plano gid ni sa Basket Bacolod, kay Tito Francis Rizales nga vision nga ang inisa nga lugar maging venue to help locals, entrepreneurs
mga startups and mga trailblazers sa mga negosyante. Amo na siya ang ginsuguran diri. Halin sa pagbaligya sang kape sa ilang nga balay, nangisog ang young entrepreneurs nga sanday Mark Anthony Versosa kag Marian Grace Limen nga magbukas man diri sang kiosko bangod nagapati sila nga subong ang pinaka the best nga timing para magsugod sang negosyo. Nag-start lang kami nga sir sell sa bottles. Sa bato, sa balay lang ni. Yes. Oo, yes. So, gina-deliver lang. Tapos after nag-take risk magpatukod na gid siyang result dito sa coffee shop. I have been a barista for almost 6-7 years. So, coffee is within me. So, gina-push na yun push. Amo lang yun ang drive sa amon. Then, quality coffee na ma-market it sa, sa Bacolod, sa Negros. Ini ang luyag matabo sang basket Bacolod nga mapauswag liwat ang lakat sang negosyo kag pati na ang local tourism sa Bacolod. Amat-amat na and kinahanglan og yun gid ang private sector with one another para magbaskog ang ang band kag ang local tourism nato ng local economy naton masaka gid. One-stop shop ang goal sang organizers nga sa isa lang ka lugar ang tanan nga luyag kanon kag baklon sa mga bisita ari diri. Sa number 7, American National kag iya sini bag-o nga partner ginkasuhan angot sa kamatayon sa iya sini nga misis. Ginpasakaan na sang kaso sa PNP ang American National nga si Daniel Glazier nga mong sospek sa pagpatay kag paglubong sa iya sini nga misis nga isa ka nurse sa barangay Palinpinon sa Valencia, Negros Oriental. Kaso nga parricide ginpasaka bato kay Glazier kag murder case naman sa bag-o niya sini nga kahagugma kag ginapatihan may partisipasyon man sa kamatayon ni Maribel Glazier. Nasapuan si Glazier nga nalubong sa ilang nga propiedad sa Valencia matapos ini ma-report nga missing kumalin pa sa nagligad nga semana. Sunod sa kay Major Roger Quijano, hepe sang Valencia PNP, antes matabo ang insidente, nagbili na sang sulat ang biktima sa iya nga mga abyan nga kung may matabo sa iya. Ila nga pangitaon ang iya sini nga mister. Love triangle kag away sa propiedad ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Glazier. Wala man nagpagawa sang statement ang duha ka mga suspek may angot sa kamatayon sang nurse. Yara naman karon sa kustodiya sang utod sang biktima ang duha ka mga anak sang mag-asawa. Sa number 6, menor de edad patay, 3 pilason matapos mabungguan sang truck sa Hinigaran. Patay ang 10 anyos nga bata nga babayi matapos ini mabungguan sang truck kahapon sa barangay Gargato sa Banwa sang Hinigaran. Pilason man ang 3 niya kakaupod. Sa investigasyon sa Hinigaran PNP, nagapamutos lang sang uga sa storage room ang 4 ka mga biktima lakip ng menor de edad sang magrekta diri ang truck kag mabungguan ang mga biktima. Sunod sa pulis, ginhilabtan ni Humo Potueco ang nagapark nga truck. Hindi siya kabalo mag-drive, kag imbes nga mag-atras, nagrekta ang canter sa storage room. Patay bangod sang impact ang 10 anyos nga bata samtang minor injuries naman ang naagom sang 3 ka iban pa lakip ng isa pagid ka menor de edad. Sa number 5, Bacolod City Mayor Adi Benitez na elect bilang bag-o nga chairperson sang League of Cities of the Philippines. Ini sa gipatigayon nga eleksyon sang LCP sa kagapon sa Crown Plaza Manila Galleria sa Quezon City. Para kay Benitez, isa ini kadungog para sa iya kag para sa syudad sa Bacolod. Ang LCP ang ginatapuan sa mga city mayor sa bugos nga pungsod. Si Cebu City Mayor Michael Rama naman ang napilian bilang bag-o nga presidente sang LCP. Si Victoria City Mayor Javi Benitez naman ang napilian nga focal mayor for youth and sports development. Sa number 4, karon nga tig-ululan mahimo nga magasaka pagid ang kaso sang dengue, pero Provincial Health Office nakamutik sang downtrend sa mga lugar nga may matagas nga kaso sang dengue sa probinsya. Nagsapol si Governor Eugenio Jose Lacson sa mga health officers sa mga banwa kag syudad kay Ines ang aga. Sunod kay Lacson, tigayon man gid nga nakapatuman ang tagsa ka LGU sang tikang para mahandaan ang kaso sang dengue. Magapakig-angot man siya sa mga alkalde para mapasiguro nga may mapain nga pondo kontra dengue. Sa July 9 nga report sang DOH, ang Negros Occidental ang may pinakamataas nga new cases nga na-report. Humalin Enero tubtub July 9, 2096
ang na-record nga dengue cases sa Negros Occidental. Tutukan karon ng clean-up drive amo man ang pagpatuman sang tikang ukon intervention sa mga LGU nga may matag-as nga kaso sang dengue. Ang Himamaylan, Kabankalan, La Carlota, Hinigaran kag San Carlos ang pila sa may mga matag-as nga kaso sang dengue. We to expect more rains in the month of August and September, no? So it's possible that numbers may rise, no? But per record naman of our PHO, ang atong mga top 10, hindi ko na i-mention, is showing now a downward trend, no? So siguro with this now push, no, to address dengue, we hope to control the increase in cases. So it's good to note that our LGUs were prepared. Sa number 3, sa nagligad lamang nga 3 ka adlaw, masobra sa 18,000 ang nadugang sa mga applicants para sa voters registration sa Negros Occidental kag Bacolod City. As of July 18, 67,843 ang nag-apply sa voters registration sunod sa Comelec, Negros Occidental. Kag sa datos ang kahapon, July 21, nagdangat na ini sa 86,582. 8,812 diri ang sa Comelec Bacolod. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria, mataas ang turnover karon labi na nga nagbaton man sang transfer para sa voters registration. Pero namutikan man nga halos katunga man sa mga nagparehistro, mga pamatan-on. Nagapati si Ananoria nga mataas karon ang political awareness sa mga kabataan kag mahimo nga dala naman ini sang impluwensya sang social media. Buwas na ang katapusan nga adlaw para sa voters registration para sa SK kag barangay elections. Wala na sang extension sunod sa kay Ananoria. May pagduso man sang postponement pero tubtob nga wala sang layi. Magapadayon ang Comelec sang pagpanghanda para sa December 5 nga pinili ay. Kung tigayon gid man nga ma-postpone, mahimo nga mag-resume ang voters registration sa Oktubre sunod sa kay Ananoria. Ang mga bata, so kung daw politically aware, ako lang yung personal, daw tungod sa last election ba, daw kadamo nga participate sa tapos social media, sila ang gabi yung user sa social media. So I think na-ingan news na subong mag-participate sa mga elections, political exercises. So ang mga youth force sa mga political exercise? Yes, I think it's a very they will be a very big force in the coming 2025 election. Sa number 2, nag-awol nga pulis sa Banwasang Kawayan patay sa pagpaniro. Patay ang nag-awol nga pulis nga si Vincent Dicena matapos ini gintiro kay inasang aga sa Barangay Linawon sa Kawayan. Sunod kay Major Anthony Grande, ang hepe ng Kawayan PNP, nagapangapilang ang biktima sa isa ka kapihan sang hinali siya palapitan sa 3 ka mga persona kag gintiro. Dead on the spot ang biktima. Ginahibalo pa karon sang PNP ang motibo sa pagpatay kay Dicena. Siya ang natukiban nga may pending man nga kaso may kangtanan sa illegal nga droga kag yara sa listahan sa mga street level individual sang Banwa. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Bacolod City, 30 ka mga traffic enforcer mahimo mawadaan sa trabaho bangod wala makapasar sa ginpatigayon nga evaluation. May report si Nico Delfin. Sa 210 ka mga traffic enforcers ka napaidalom sa aptitude test, katunga lamang ang nakapasar. Ang iban, gintagaan na lang sang konsiderasyon na gud makapadayon sa pagtrabaho. Pero suno kay Police Major Junzi Liba, Administrative Officer sa Bacolod Traffic Authority Office, may 30 sa ila ang makabig disqualified kag sarang madulaan sang trabaho bangod magluwas ka naglagabong sa test mayara man sa may ginabatyag nga balatian. Kakason tagay kay ang consideration tadi mo na ang ila ability to read and write. And then wala sa skill sabi. Tapos ang lain pa di may aligi din mga high blood gid siya. So may health reasons ang rest naton nga base may dito nila pangayo may madisgrasya ang enforcer sa dalan. Suno pa kay Liba nga Assistant Headman sa Traffic Enforcement Unit, magahatag pa sila sang dugang nga seminar para sa mga traffic enforcers. Ang iningaton niya nga hindi anang na-rated as poor. Natanaw ko man nga may ara man
applicable like nga medyo panday sila. Pwede sila magamit yapon sa engineering other department. So pwede sila ma-convert. Not necessarily nga kung pila ni sila na porta na i-re-evaluate ko ni siya ang rated ta nga por. Plano man sang syudad suno sa iya nga mag-hire sang isa kagatos pa ka mga traffic enforcers bilang pagpanghanda sa Mascara Festival. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Weekend na naman, yari naman ang papabalo namon nga good vibes para sa inyo. Naka-crystal kayak pictorial ka na bala? Naka-banana boat ride? Nakasakay sa floating cottage? O kung nag-island hopping? Hindi mo na kinahanglan nga magkadto sa iban nga mga isla o kung probinsya kay initanan. Pwede mo mahimo sa Negros. Hindi na magbiyahe sa malayo kay ari man lang ini diri. Kag ang pinakamanami diri kay ang tubig amo sini katinaw. Nakata kadto ang tabwa sa tripping ni Ruming at 10 AM. Kag, Slow Food Community of Negros Island ang tawag sa grupo nga nagakampanya para mapasanyog ang locally produced kag naturally grown products sa probinsya. Pinagi sila na buligan ang linibo nga mga manguma kag mga small-scale producers nga nagaserbe sang maayo, malipyo kag patas nga presyo sa mga konsumidor. Kaya lahon sila sa Sunday sa Baganihan at 10 AM. Barb, sino ba na magpinsar nga, initanan, pwede, manimo mo para sa Negros. Hindi mo na kailangan mag-travel, Boracay, kundi ito, kay din sa Negros pwede. Grabe, Ming, no? Dakong imo ma-safe and at the same time, gina-promote mong imo nga local. Hindi mo makadako ang kayak. Isa man na sa pamangkot ko, actually nga, dako gid man ang kayak. Nakaigo ko, Barb, hindi dako-dako. Ay, hindi man. Pero pwede duharo Ming kamasay. Pwede, good. Kag, syempre, ini ang slow food. Namin ni Shabab, kaya ginabuligan nila ang local farmers na naman nga maka-deliver sa quality products. Kag, ang presyo, inisado ka dako. Kag healthy na Ming ha, slow food. Namin. Kag, abay itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa balason nga semana, ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!